Pila ka mga residente nga apektado sang sunog sa Molo, kabahin sang relocation sang Iloilo City Government sa Barangay San Isidro Haro. Natalala nga magsapol ang appraisal committee sang Iloilo City Government para mapadasig ang pabakal sang lote sa Barangay West Habog-Habog kag San Juan Molo sa diin natabo ang dako nga sunog. Suno sa alkalde, importante ini para mahibaluan ang balor sang duta kag makahatag sang offer ang tag-iya. Una diri, nagpasalig si Mayor Jerry Treñas nga magabalik pa sa lugar ang mga residente apang mayara sang ipatindog nga low-rise building. Kaayuhon man ang mga dalan bangod isa sa nangin problema sa mga bombero amo ang tuman kaikit nga mga panimalay rason sang madasig nga paglaptas sang kalayo. Ma-meet naman lang ng appraisal committee tapos i-finalize ang amount. Ang tag-iya daw, okay man sila. Pero gusto man nila, reasonable man para sa ilang presyo. Pero baklontan lang na. Base naman sa audit sang Ikapaw, natukiban nga may pila ka mga residente nga apektado sang sunog ang nalista na bilang benepisyaryo sang housing project sa Barangay San Isidro Haro. Mas maayo ini suno sa alkalde para mauna nga masaylo ang pila ka mga residente kag ang mabilin ang maakomodar sa low-rise building nga tukuro naman sa Molo. Kadamuan sang nasunugan dito, nalista na gali ito sa ginapatindog low-rise building sa San Isidro. So ginaobra na to subong ang low-rise building sa San Isidro, matapos to, masaylo man to sila. So tayo naman lang siguro ang kinalanon din sang relocation. That will give us more time so that we will acquire the lot and finalize our agreement with DSOD and the contractor para makapatindog kita low-rise buildings. Isa sa mga prioridad nga proyekto sang lokal nga panguluhan amo ang paghatag sang disente nga pabalay sa mga pamuluyo sang syudad. Kabahin ini sang Wheels for Inclusive Development ni Mayor Jerry Treñas nga naghandom sa paghatag sang dekalidad nga serbisyo kag mga programa para sa pamuluyo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.